Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:03. This time check is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Aksyon FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban, Aksyon FR. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Miyerkules kita, Agosto 2, tuig 2020. Aksyon Hotline. Isa ka bulan man way kita nagkainupdanay kay tiyang last naton nga pagpangalagad katapusan nga adlaw sa bulan sang Agosto. Subong Setyembre na kita, Setyembre 2, 2020. Aksyon Hotline. Malipat pa kita pero hindi naton pagkalimtan apisar sa mga problema kag ining ginatubang naton nga pagpangangkat sa panahon bangod sa epekto sang COVID-19. Sa aton sining countdown, 114 na lang kadlaw, Christmas Day na. Aksyon Hotline. May 121 man kadlaw na bilin kag aton abi-abihon ang pagsulod sang 2021. Aksyon Hotline. Diri sa syudad sa Bacolod ang kamog sa pinaka mga opisyales naton, partikular na ining plano nga pagpamakal sa mga vitamins kag bulong ati nagalawig kag nagapadayon. Pero ako mas sentruhan ko karon nga aga no kung ano ang sarang naton mahimo, anong sarang aton makontribute nga publiko, especially sining padayon na pag-away sa COVID-19. Ang parte sa mga ginaaligar kag ginareklamo sang konsyal nga siling nga tiining ginahimo karon kag plano sang city nga pagbakal pagpain sang pondo para sa vitamins. Amo man sining bulong ti ikwanta na anay, paiway talanay, kuning kaso giman sa uling may mabasyan, that is another thing. Kag pwede ginaya, nga idangop sa korte o magpasaka sang kaso. Aksyon Hotline. Ang isa sa mga advisory, in fact, nga ginapagwa karon niya nga aga o kahapon, sang ginpatigayon ang emergency o kung ang meeting sa pila ka mga opisyales diri syudad sa Bacolod upod kay Secretary Simato, nga kinahanglan ang una nga tikang nga himuon sang city agod sa pag-away sini is to locate the virus. Aksyon Hotline. Mapos ang paghambal nga i-locate mo ang virus. Ang problema diin siya dapit subong. Kay number one, hindi mo siya makita sa imong naked eye. Hindi mo ni siya makita lang nga ara nagatapik kung ang tawo positibo sa COVID. Hindi mo na siya ma-determine. Aksyon Hotline. Pero baloon tagkaroon anong resulta kag epekto sa meeting, manang recommendation diri nanday Secretary Simato, ang pagligwat dira sa ginahimo karon nga system o sistema sa bahin sang ginpantangan diri sa syudad sa Bacolod, kundi may ara kita nga command center. Tisiling diri ni Secretary Simato dapat synchronize or may ara dira sang tingob nga pagtipon sang tanan nga in charge or committee nga nagalakip sa contact tracing ang tinutuyo agod madasig ang pagsinulod, ma-update ang mga information. Aksyon Hotline. Ano pagid ang aton istoryahan karon nga aga? Buwas na ipatuman
ang implementasyon diri sa Bacolod sang home quarantine pass o ginatawag nga HQP. Now, bangod sini, di of course may ara sang mga check-up points. Ngay moon o ipamtang ang kapulisan, may ginpapanaog man ang alkalde, ang local IATF diri sa Bacolod, sang pila ka mga guidelines sa luyag nga magsulod diri sa Bacolod kag mga taga Bacolod nga may ara exemption sa pagwa no out of town. Discuss na kay ngaton malang diri concern dit kita luyag nga bangod sigurado ining panibag-o kag ipatuman buwas nga daw nga paggamit sang HQP magaresulta naman ni sang binaisay hindi pag-intindihanay sa mga check-up points, particular na sa mga borderline, no, sa mga border area. Kabalo kita nga may aragid sang epekto ini sa aton comfort zone. Yan o diring advisory sang PNP para nga hindi magsalangisag ang out-of-town residents na luyag magsulod sa Bacolod, ang mga nagatrabaho outside Bacolod nga luyag sulod diri sa aton mga exempted ini sila basta lang nga sundon ang guidelines kag ang proper protocol. Ano pagid ang mga istoryanta karon nga aga? Now, ibaloon ta karon ang pinaka-latest nga update. Grabe ang Bacolod, no? Kadamo sa mga cases lately nga nagdugang diri sa aton. Ang isa sang mga nakita nga kun pasyan nato ng record, TOFW, LSI, and the local transmission. Ang OFW galing are, mayara karon sa mando gikan sa nasyonal, nga ang OFW, pag-abot diri sa aton, rikta pauli sa ilabalay. Ang isa lang kaklaro sila, nga kuya mag-analisar, tiway na gurupundo Pero safe bala ina, ano nga mga measures ang dapat timuon? Hindi ay handugang ini nga trabaho para sa BHERTS sa pagmonitor sa aktibidad sa mga OFW nga magarikta pauli sa ila mga puruyan. Mayara man karon na update kita sa tong isa ka ginaligar mataas nga miyembro opisyal sang New People's Army nga ginserbihan sang warrant of arrest. Ang report kag aligasyon nga nagbato amo tong rason nag-retaliate ang mga otoridad patay. Kag pila ka mga update karon kung kaso sang COVID-19 diri sa Bacolod City kag probinsya sang Negros Occidental. Aksyon our Tayhopon checking in diri sa Wednesday edition September 2 kita nga pagpangalagad. Ang mga tagpalamati naton nga nagatutok na via Facebook Live. Amo man dira sa mga nagamonitor na paagi sa YouTube kag ang mga nagamonitor sa Ilabat Transistor Radio. Good day, good morning sa inyo tanan. Padala palihog sa inyong mga mensahe para aton inatindihon karon na dugay-dugay. Let's go to work na diri sa aton sining pagpangalagad. Aksyon Hotline 2006 going double ready for best public affairs program for radio. Now, diri kita gilayon ho kon available na si City Administrator M. Ang kay gusto ko ni i-update. Standby ka mo karon dugay kay ang kapulisan diri sa Bacolod gusto naton kuhaan man sang ila advisory. Kabalo kita at sila ni may vital rule sa implementation man sang HQP implementation. Boss, hindi kita luyag nga magsalangisag balang instruction kagabay pa nga inang mag-duty magluwas sa PNP personnel may ara sang i-augment ina mo mga force multiplier nga nagabantay sa mga check-up points, particular na sa inner check-up points diri sa Bacolod. Ti kabalo ka kung hindi mo ni sila matagan gid sang proper mismo nga information kisa mo ning ginahalinan nga porte nagalawig bala ang linyanay sa masalakyan. Can you imagine, bisan may home quarantine pass, ang experience ta nagligad nga mga binulan sang paidalom sa ECQ ang Bacolod, and then may aras ang home quarantine pass kagin pagwa. Damo gyapon ang linyahanay. Naubangod nagatrasado ang pag sinulod ginawa. Bangod man ang ibanti, waay man niya nagasunod gid sa
ang mga requirements. Bala may paglalisay pa. Kapin pagid ko na nagabantay sa mga inner border o kung sa mga inner check-up points, amo ini ang mga force multiplier. Nga kung kaisa, hawot-hawot man guro ang ila sining nga nahibaluan, ati sila man niya, sige man panita, tanan na lang niya mo, nga nadumduman nila, ipangitaon nila sa imo. Tigaling normal ina, kung ang tao, wala mo ginhatagan, why siya na-providean sang insakto gid nga information kung paano ipatuman ini. Pero buwas na, mag-aumpisa. Kag ang tagtaganay, i-check ta karon nabi, no, kung bala 100% ani nga nahatag sa tagsa ka mga puluyan, isa lang ka HQP, pwede mo ibutang dira alternate ang iban mo nga mga miyembro sang pamilya. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero antes sina mas interesado ko sa update sa meeting kahapon because amo ni siya ang basihan. Kag diri naton may baruan kung anong dalagan kag direksyon sa Bacolod upod na sa National Advisor nga amo mani ang main man kag nangin point man dito sa Cebu. Now si Secretary Roy Simato. Joining us this morning is City Administrator M. Ligaspi Ang. Ma'am, how are you? Good morning. Mayong aga, good morning sa tanan niyo tagpalamati. Sorry gid ha. Art mayong aga sa imo. Pasensya gid sa tiempo mo nga kabalo ko, lapyo ka gid sang minitingay kahapon, pero ma'am, gusto ko gid nga maka-update sa imo kay tinagapamati sa mga Bacolod noon kag also ang mga out of town, no, nga mga resident naton nga malabutan diri sa aton nga pagpalagad. Now, can you give us the update kahapon especially sang meeting nga gintalakay niyo upod kay Secretary Simato ang mga salient nga mga importante gid ba nga mapaibalo naton sa public, ma'am? Si Secretary Simato, kung sa madumduman niyo, sa nagigad niya si Mana, nagkanto na di siya, ginpadala siya sang aton Presidente Duterte, upod niya man ang Chief Implementer sang COVID Task Force dito sa Cebu, sa Region 7, si General Melquiades Salesiano. Okay. Part after sa initial meeting, nagambal sila nga mabalik sila subong kahapon bilang. Okay. So ari sila diri and they will be here. Matiner sila diri, ibalik-balik ko na nila Iloilo kag Bacolod for mga isa ka bulan or longer depende kung ano kadugay ang sitwasyon diri sa Bacolod. Okay. Ini tungod sa nagasaka naton nga mga cases, no? Nag-average kita subong 105 in nagigad nga si Mana. 105 cases per day ang aton average. Syado kataas na. So ginalantaw naton ang sang amon pag-analyze nila ni Mayor, ni Vice Mayor Elcid, of course pod sa mga konsehal kag sa mga aton miyembro sang local IATF, magadasig kung hindi naton paghimuan mga tikang, dali na siya magdasig kay tungod nga sang ginatawag na nila pirmi nga exponential increase. Ang isa ka index case, but sila nga isa ka pasyente nga mag-positive. Kung may malatnan lang siya, isa, duwa, nagaduble, nagatriple ang aton nga cases. Okay. So, nakita man naton yung pinakataas nga one day na nag-positive is 254 cases. Siya doon na nakataas. Okay. Ang Cebu, at the height ng outbreak sa Cebu, nagalabot sila 300 cases per day. So, we are getting there kung tanawon tagid, no? Amo ni ang trajectory sang cases sa Cebu pagsugod sa outbreak. So, antes pa ini maglala, antes pa ini makita naton nga hindi na naton makontrol, naghayo na nga daan niya bulig kag assistance si Mayor Bing sa aton presidente kag sa National IATF kag insigida ginpadala man din nila ang ilang mga ang mga opisyales na responsible sa pag flatten ang curb sa Cebu. Okay. So, ari di sila kapo, nagbalik si Secretary Simato
General Feliciano nag-meeting. Una ang aton nga core group kag ang aton ay ATF ang decision makers sang local IATF naton. Okay. Ang ikaduha nga ini amuning sang aga nga meeting, sang hapon meeting ang tanan nga barangay captains. Kag after sang tanan nga barangay captains, ang last nga meeting was among the hospitals kag mga laboratories kag blood banks diri sa Bacolod. Yes, ma'am. So amo na siya kahapon ang natabo. Kag ginplasaran kami nila sang mga paagi ginhimo sa Cebu at the time nga may ara sila sang outbreak. So amo na nga ton pagasundon kag amo nang guidance ihatag nila. Of course may differences kung paano ang sa Cebu sa diri una gid nga dako nga difference is mas damo hospital sa Cebu. Okay. Mas damo mga specialty hospitals. Mas dako ila kapasidad, mas dako ang ila, mas damo to doctors, mas damo nurses. But at that time man nga nag-outbreak dito, damo man pareho gid diri sa aton nga katabo, damo man resign nga mga nurses, health workers, mga doctors. Okay. So amo na nga to pagahimuon in the next month, no. So today subong adlaw gaplastar kita sa aton in-realign nila kung sino ang mga tao nga responsible sa certain mga obra. Like for example, dalaman nila si Dr. Jean Loreche, sa DOH Region 7. Isa niya siya ka-pathologist, Okay. expert sa testing kag sa pathology, microbiology. So tuluan man ang aton mga sa technique sa testing kag sa swabbing, anong mga dapat nga himuon para mas dako nga part ng population ang pwede ma-capture. Okay. Ma-test. So so far and then contact tracing, of course, amo man ang aton ang pinaka-importante nga aspeto sa aton ni pagbato sa COVID-19 are testing, tracing, treating, isolating, no? Kaya of course ang pag-reintegrate ng aton ng mga pasyente balik sa mga barangays sa ilang mga puluyan. Yes, ma'am. So far naatagan man tong aton mga barangay captains na ang dako nga role subong ni amo ang iya sa mga barangays. Kay we are trying to pinpoint kung sa diin ang COVID subong, diin ang virus, diin ang coronavirus, diin siya subong, diin nga mga barangays diri sa Bacolod. So ginklaro ina ni Secretary si Mato kahapon sa tubang sa aton mga barangay captains. Kaya pa-intindi sila nga ang pinaka-importante nga role magasugod sa ila. So paano ini? Ang approach nga to locate kundi ning virus subong, anong formula sini nga gintudlo para at least makabulig ang public, no? Kay kabalo kita without the cooperation sa public, medyo may kabudlayan man nimo ang mga tiyama ko mo i-locate mo yung virus nga hindi mo yung makita. Yeah. Well, hindi mo siya makita, pero makita mo sa trend, sa cases. Trend. Yung lantaw, ang top 10 barangays, yun ang pinakadamo ng cases. So, nakita dito, for example, ara siya sa Estefania, Banago, Mansilingan, Takuling, Singkang, so on and so forth. No? Muna mga barangays, ang top 10 barangays kung sa diin, nagapanguna dito ang Estefania. Sige, lantaw dayon, sa diin na yun, ang laban, ang madamo ng mga cases. Kag sa, of course, dala na ng interview sa mga pasyente, hindi nila nakuha. Hindi nila nakuha ang virus. Hindi sila nalatnan. Hindi sila posible nga na-infect. So, nakita man dito, sa base man sa data nga available sa aton City Health, nakita nga ang kalabanan sa cases nakuha sa mga lugar nga ginatrabahuhan, sa public transportation, sa mga lugar kung diin madamo, kasi di ko sabihin nagatipon ang tao, may crowding, may crowding, may mass gathering. So ini siya mga tindahan, sa mga tindahan, sa mga ulubrahan, public transportation. Yes. So
So next, since na-identify na siya anong himuon, limit the movement. Ipalimit ang pagdiyo sa mga tao, pag ginuwa. Kaya amo na ning isa ka measure ginhimo ta subong ang pag-issue sang HQP. Ang HQP, this is unique in the sense nga na hindi pareho sang naga-ECQ kita nga ang tanan tagsa kabalay. Panghatagan sang HQP kag ang tanan hindi makagwa except those in essential services. And makuha sang essential goods. Pero subong niya, kung gatrabaho kaya, since hindi kaya mapastop ang business, ang mga trabaho, kay tungod niya, muna gani kinabalanse ta ang lives and livelihood. So, hindi ta mapauntat. Kung nagatrabaho kayo, don't need an HQP. Hindi mo na kinahanglan ang home quarantine pass kung ikaw nagatrabaho. Ang kinahanglan sa HQP, inabala ang in the first place, dapat wala ka gagwa sa balay mo. Wala ka business sa gwa. So, para nga malimit ang movement tagaan ng HQP. Amo na ang purpose ng aton HQP subong. So, pagkatapos ng limitations ng movement, pinapukso to ning Secretary si Mato kahapon ang mga barangay kapitan. So, for example, isa to ka nakita nila, in spite of the fact na ginalimit ang movement sa mga tao, kaya ginahambalan ta ang mga tao nga magtener sa ilang mga balay, kadamo gyapon sang nagaginuwa, kadamo gyapon sang naga-basketball. So, ginhimo naman sang mga kapitan, din pakakas nila kunong mga basketball board para wala na sa mga basketball. And then, ang isa pa dito is dapat iparobing ang mga tanod, ang mga... Alas 8:25, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Hotline! Now, ang ginapamangkot na ton kay City Administrator M. Ang gusto na ma-update kung ano ang mga himuon sa sunod sang bulan sa Setyembre. No, ano mga phase 3 parang ang public may araman ideya, na? Ti ang mga kapitan, butod, gimang ipakakas na lang kuno ang mga basketball board nga ni. Ma'am, sorry, ginauto na nga ton linya. Yes. So yes, ma'am. Ipa-strictly implement din naton kay ang nakita pa dito, isa sa mga observations is, for example, sa aton nga mga sa aton nga mga terminal sang jeep, terminal sa mga tricycle, meaning public transportation, makita kung kisa ang mga drivers, ang mga mula nagasuksok sang mask, nag-inistoryahanay, tambay-tambay, tipon-tipon, isa ina nga ipabantayan, no? And many others, and of course ang referral system, ginklaro, referral system, ang availability sang ang coordination sa mga hospitals, sa mga laboratories, and many others. So, kadamo sa mga bagay ito maging plastar sa aton sang team na naghalin sa National IATF. No? Actually, yes, ma'am. amo man sila ang responsible nga kag nagbulig sa Cebu, Cebu City, kag Cebu Province. At that time, sang pinakataas gid nga outbreak sang coronavirus dito sa Cebu. So yes, ma'am. Why man timetable nga ginambal si Secretary Simato, like in the case of Cebu, nga within sa amuning nga masinimana, ang target na may facing amuning matabo, kag most probably by the end of September, basi matapos na ni, ma-flatten na ng curve, daw ay man amo na, ma'am? Well, ang ila, they're giving it a month, but hambal na sila nga before that. Mapanubo na ni naton ang cases. Of course, provided nga we follow ang tanan naton tungod ang tanan nga ginhambal nila sa aton nga what we should do sa dugang pagidaya ang aton man nga ang mga steps nga iya sang aton man nga local IATF na mga measures with action. Ang aton of course mga officials si Mayor Bing is proactive. Mayor Bing, si Vice Mayor Elfid as the chair of the IATF, ang aton mga konsehal who are actively involved sa aton ng COVID response. No, sila ni Councilor
si Councilor Novero, Councilor Cindy Rojas, ang ibang pagkita ng mga councilors who are working. Ang aton Liga President, very active man sa aton yung mga activities in the fight against COVID. Yes, ma'am. So, ma'am, City Ad, ma'am, kindly hold on sa linya mo. May importante, lima lang gini ka commercial from the national. And then balikan ta ka, if you may. Okay. Okay, No standby lang gid kadali, mga ka-aksyon. Alas 8:31 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Balikan ko lang si City Administrator M. Ang aras sa pangalinya. Ma'am, sorry to keep you waiting. Saliwat, good morning. Good morning. Saliwat. Ma'am, Ari, kundi amo na ng setup, no? May mga plano na gid, ipatuman na gid ng suggestion, recommendation ni Secretary Simato. But anong latest subong, alin sa Liga, kag sa City, ang i-provide nga HQP natapos na ni imprinta kay last day subong sang distribution na panghatag na nistag sa kabarangay? Dugay na siya na imprinta that was already distributed sa mga barangay. And as of yesterday, ang intindi ko nga na majority na pang-distribute na nila, no? As of kahapon kay ara itong mga barangay kapitan sa meeting. And so far, they were on schedule man sa ilang distribution. Maybe except for some, pero ang mga gagmay yung barangays that are not really, hindi man gid budlay i-distribute, arang lang na so far, ano na. Okay. So, Ari, siguro, ang mabulubudlay sina mga dalagko ng mga barangays. Gani man? Mga barangays nga ang population sobra 50,000, 35,000, 30,000. Na household. Gani man, like to man silingan, siguro may mga problema to sila kay bisan mag-tatak sang seal balang sa barangay, why na tong iban seal kay nagkalakguba? Subong, why na may mga marker na ina, may watermark ina subong. Sa city government na ang centralized na ang printing. Kaya na sa aton, sa NGC, ang printing sina, centralized, may watermark, hindi na mabulayan mga kapitan. All they need to do is just sign it and distribute. Very good. Ma'am, atong 4 days nga weekend time out, everybody is expecting nga mapagwa ng result. Yes, ma'am. Anong natabo sad to? May ara na gid man result amat-amat nga nagagwa sini kay within 24 to 48 hours ang ambal to ni
provincial consultant, former Congressman Albi Benitez. Nanong tabo sa to? Okay. Ang aton mga specimens, kundi nakitaya ang aton to, gamay lang tong aton kulang sa aton target. Ang target ka 5,000. Naka-test kita more than 4,300 sa tao, no? Ka mga close contact, mga symptomatic and everything. Okay. So, gamay lang yung aton nga short sa to sa aton na target. But ang specimen, ginpadala naton sa Halandoni Provincial Hospital nga laboratory. Sa 1,600 ang aton mga specimen sa Bacolod, ginpadala sa Cebu tungod ang aton laboratories diri hindi maka accommodate, no? Ang Corazon Locsin, ang iyasang city kag Corazon Locsin nga laboratory dira sa provincia sa aton nga regional hospital, hindi siya makabaton testing subong tungod na ubusan siya sang extractor kits. I think na bring up man ina during the meeting with the province na amo ng sitwasyon da subong. Okay. So hindi kita kapadala diri sa CLMMH nga laboratory. Ang ikaduwa, ang sa Red Cross, ay man kita nakapadala dira tungod nga may account ang PhilHealth sa Red Cross. So iyan ay isang Red Cross kaga PhilHealth na issue naman. So hindi man kita makapadala sa Red Cross. So pwede lang gid naton padalaan, and then the remaining two are private laboratories. Hindi man kita kabayad, hindi man kita makabayad sang testing sina, no, kay sa 4,000, 5,000 ako ina nga kantidad. So ang pwede lang nato mapadalaan is Teresita Halandoni Hospital nga biolab, kag nagpadala kita sa Region 7, no, sa Cebu, sa DOH. Yes, ma'am. So, out of 1,600 nga specimens ipadala ta sa Cebu, 600 na ang na-test as of yesterday. 600 pa lang as of kahapon. Kahapon sang hapon. Kay upod namon ang pathologist ng isang DOH sa Cebu. So 600 ang gin-report. May isa pa kalibo nga wala pa na run nga test. So siguro it would take time. Medyo malawig-lawig pa ni, and most probably basi second week pa. Ang target sa turnaround time sa results amo na hindi naton malambot. Kasi naglampaw na kita kung tanawon ta natapos kita ya sang Sabado. Sabado kita nakatapos na turn in na naton ang mga specimens. Pero subong Tuesday na kita subong, hindi wala pa nakagwa. But ang commitment ni Congressman Albi na ipagwaon ang 24 hours. Ang assumption sa tuya na kung ang laboratory mag-participate. Nagmabaton ng test. I see. So anyway, wala to na muna. Kaya ang public gusto na mo ni nga ma-informan. Damo abig ka pamangkuti. Ano itong tabo sa amon nga mga ginako ang swab. Pero ang matabo sini ma'am, ang tanan to nga nag-participate, nag-cooperate nga public, ang advice sa ilaya, during or after sini, while gahulat ka mo sa inyong result, stay put kid, tinanagit sa balayin lanay. That's the protocol. Amo na ang protocol sa ating DOH. Okay. So anyway, may ma-update lang kami karon kung yung kaso gidman ko may mga masunod ba kamo nga meeting with Secretary Simato kag nanong pagin ang mga panibago. Ang next meeting namon sa iya would be Thursday na. Sa Thursday may meeting gusto niya liwat istoryahon. Ang mga hospitals kag mga laboratories. Sige. On that note, Ma'am Ang salamat gid sa time. Good morning sa imo. You're welcome. Aksyon Hotline. Now, ini importante, no, kay actually damo gani siling nga palibuton gituod ang mga barangay, mga tanod, kay hindi lang may mga edad ang nagalinagaw sa mga subdivision, ara gyapon sa mga crowded nga mga barangays. Sorry to say, pero may ara mga lugar nga mga damo yabla sa mga informal settlers nga nagadikit-dikit lang ang mga panimalay. Ti mga kabataan nagasigil ang ninagaw. Ti kung ini nga mga lugar karon iguon sa COVID, kundi amo nang isa sa mga rason
nga madasig ang paglaptag ang pagtaas sa numero sang kaso. Aksyon Hotline. Sa nogid bala matapos ang target rin ni Secretary Simato, kati kabay pa sining September, kabay pa. Nga pagtapos ang Setyembre, pamatyagan ta naman ang espiritu sa Paskwa, bangod magluligwa naman ang mga regulasyon, kag health protocol ng ginapatuman, kapin pagid nga ginbalik kita iya sa GCQ. Aksyon Hotline. Mga kapitan na challenge ni sinyo. Kaligiti may iba ng mga kapitan nga nag-positive man mo. May ibang kapitan nga na-quarantine man. May mga talos man na sila tag sa kabarangay. At the end of the day, initanan kabay pa, aton malampuasan, kag matapos ta na blabo. Kabudlay gid subong, tanan nga reklamo kung i-cater mo lang halin sa public, hindi matapos sa isa lang ka paggandol naton sa programa. Aksyon Hotline. Pwerte gid ya kadamo sang reklamo, o tanan kita diri apektado halin sa negosyo, sa imo adlaw-adlaw ginagawi. Tanan diri nagasakripisyo. Hindi kita luyag nga maglawig pa ini. Sino ba luyag magsigi niya hasta sa 2021 man? Aksyon Hotline. Pagbalik ta karon, attention kamo. Ano naghanda ang aton kapulisan? Ang mga guidelines kung ikaw halin taga Negros, masulod diri sa Bacolod, anong dapat timuon nyo? Kag kung diri ka naman mag out of town ikaw. Now sa mga check-up points, nano diri ang imuon. Dapat tandaan ta nga may ara number coding depende sa imo numero nga sa imo sining community quarantine kung na pass ang CQP, Community Quarantine Pass. Amo nang sundon nyo bangod at even number ina. Now, kung anong natuunan mo, di na magpalusot. Kabay paway naman sa makahimo dira sang mga piki, nga mga HQP, gagamiton nyo para sa paglusot sa mga check-up points. Aksyon Hotline. Kay kon valido emergency, during emergencies, kag valid ang pagwa mo ya, naon nga may arakin importante, i-honor na sa mga check-up points. Pero kung luyag mo lang nga makalusot na, bagon nga gusto mo lang yung maglagaw, that is useless. Naway gina, may pa tinan lang tanay sa balay ta. Galing ti sumong, may mga support man iyatag. Ang government naton, since nga amo na niliwat kay stricto ang aton dring regulasyon sa syudad sa Bacolod. Hindi karon aton balikan upod na sa PNP. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros,
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Kay Jocelyn Arisivita Olak, nagamonitor siya kay Gina Galon Pagsubiron. Gamonitor man siya karon nga aga, no, dira sa via FB Live kuno. Salamat gid nagamonitor mga relatives niya everyday sa tanan nga program from morning till late night. Sige,
Salamat gina kay Noy. Monitor man si Rose Guevara. Rose Guevara, good morning. Araban si Jinky Dagia Mirais Airheads. Kaya paring Basti Girhin kag kay Chupoy Magbanwa. Naupod na si Elma Lusok Polidario. Salamat sa inyo pag-monitor. Ayos. Jesse Halandoon, dapat tani malibot gid tanod kay mga kabataan gagwa kag linagsanay gadinagyang. Heaven. Good morning. Aksyon Hotline. Ayos sa kay Mary Grace Eugenio Fermin gamonitor man siya. Salamat nila sa inyo. Thank you gid Inday Blaza. Sige, salamat Inday Blaza sa imo sining nga pag-monitor. Bro, kano oreta sa Moises Padilla may agaman. Aksyon Hotline. Martin Gonzales, gapamangkot ni siya, bisiling niya pare, i-check abi kung atong mga ID sang una, nga ginisyobla ay ATF ID halin sa Department of Agriculture and other government agencies kung makonsider pa na. Kag magamit pa na subong. Aksyon Hotline. Buwas na ang implementation sang paggamit sang home quarantine pass. I-check naton sa BCPO. Pila diri ka inner border o inner check-up points ang i-set up, kag kuha na iya, all set naman niya ang mga border area o border check-up points. Why man naging kakasara man lang gyapon mo? Online sa hotline. Joining us this morning is Police Lieutenant Colonel Ariel Pico sa BCPO. Sir, good morning. Aksyon Art, good morning. Good morning sa aton ng mga ka-aksyon sa kutob sa malabutan sa aton nga pag-broadcast nagatanaw sa aton sa Facebook Live on behalf ng amon City Director, Police Colonel Attorney Henry Binyas. Mayong aga gid sa aton tanan, Aksyon Art. Salamat gid. Buwas na ang pagpatuman sang home quarantine pass and of course with number coding. Sir, diri sa inner check-up points, mga pila ang i-set up naton kag ano na ang kandaan subong sang kapulisan? Aksyon Art, tsakto ka dira nga buwas, mag-deploy na kita sang aton nga mga personnel. Kag ining adlaw nag-declare ng aton nga City Director nga we will be on full alert status na. But ganon, cancel ang amon tanan diri nga mga leave except ang mga sick leave para amon ma-fill upan ang amon nga mga border control. Okay. Hindi hapon nga mga numero ini Aksyon Art, 8 ka outer border control kag 27 ka inner border control diri sa syudad sang Bacolod. Mga check up sa mga ID, sa mga home quarantine pass. Okay. Diri sa syudad sang Bacolod. Ining SQP nato ni Aksyon Art para lang sa taga Bacolod yang aton patigayon i-check up diri. Sa magatulod sa may mga negosyo diri, ipakita lang nila Aksyon Art ang mga valid IDs, certificate employment, kag mas manami kung may oras tani dira sang ilaya nga duty kay mostly subong diri nga mga opisina sa aton naka skeletal basis. Okay. Kag mostly nakaara lang sa ilang mga panimalay. Make sure lang gid Aksyon Art hindi expire ang mga ID ha. Kay we will not honor any invalid IDs aton mga border control Aksyon Art. Ina yang kon out of town kag magsulod ka diri sa Bacolod. Likewise man ang magagwa kinanglan, hindi expired ang ID nga ipakita. Yes, exactly Aksyon Art. Sa ato naman diri nga HQP even though may HQP, hindi iya sa tanan nga adlaw makagawa ka Aksyon Art. Okay. May limitations kita. Maski ang aton curfew nagbalik na sa alas 10 tungtong alas 4 sang aga, apang magasunod sa ad-even scheme ang aton nga HQP. Doon parin siya. Ang mga numero nga nagatapos sa ining wala bala mga pares, 1, 3, 5, 7, kag 9, amo ni makagawa lang ya sa Lunes,
Miyerkules kag Biyernes MWF. Okay. Ang may mga pares na naman nagatapos sa 0, 2, 4, 6 kag 8, makagawa naman niya Martes, Huwebes kag Sabado. Take note din nila ng action art niya kung Domingo, we will not honor its QPs. Okay. So meaning, kung Domingo, sorry to butt in, sir, hindi gidya pwede nga magwa ang tawo bisan pa may HQP. Yes, kada Domingo na saya action art. Okay. Pero, hindi man malikawan, kasi may mga emerhensya eh. May mga kinanglan medical attention, gusto magpa-check up, gusto magbakal bulong, gahatag man kami sina consideration action art. Okay. So may ara magyapon consideration. No? Dapat siguro ni well-informed man kay tiluwas sa PNP personnel, may mga force multiplier nga magabulig. Sir mo, siling ko basi kung kulang ang ilaman balang orientation kag dra palinan nga maglinalisay naman sa check-up points? Yes, sakto ka dira action art, hindi malikawan eh. Nga may ara gina kita hindi pag-intindihanay. Kaya di may mga lipat kita dira, may mga tanon mga volunteers kag mga force multiplier. May ginpa-deploy kita dira ang mga team leader, may mga assistant team leader dira. May ara kita gingandak sila nga orientation. Pero ang ako niya nga cellphone open mainigya-pon action art in case ara dira hindi pag-intindihan ay sa aton nga mga border control, labi na gidya kung Domingo, kay wala gidya usually semi-lockdown pagkandi kung tanawon naton ang bago nga executive order ni Mayor Bing. No? Okay. Executive 57 and 58 ya action art. Aha. So, kung nagtrabaho kaya sa mga, halimbawa, BPO, sa mga, kag mga essential workers, ay di lang gihapon i-present mo. Yes, oo. Despite nga naka-lockdown kita kung Sunday, pero kung special nga mga trabaho, hindi kaya sa gihapon makalabaya sa aton nga mga inner kag outer border control ya action art. Okay. That includes sa media, no? Exempted kami basta may duty lang, sir, no? Nga maglabay ka, may ID ka lang? Yes, action art. Wala, actually, dala ka mo sa exemption, no? Sa naingtod sa mga frontliners. Okay. Kayo sila ng pag-interpretar abis ang aton mga kauturan action art, ang frontliners na balaan niya mga nurses, mga doctors, mga sa hospital. Pero usually tanan yung nga duty subong yung pandemya can be considered as frontliners action art. Aha. Tika bay pa, no? Kay personally I was able to experience na no nga may nagpadulog bayagan bisan may ID na igo kwentaon gali sila nga, sir, pasensya, kabalo ka, hindi makubalo magbasa mo. Lingko, no problema. Kay kanako na siling ko sa media certificate, kag inisyon ni Mayor, bingin padulog, yung pagin ko bla, kagin papaygan, siling ko, okay lang na, halong lang. Pero by the way, ang mga ID, ginapamangkot di. Like for example, ng liga, nakakuha sila mga ID, halin sa Department of Agriculture, which gin-honored to sa niligan, no? Subong saan magamit pa ni nila? Yes, i-honor man ginagyapon kung inaya balido pa. Up to date pa. Kaya kung ang inaya good for 1 month, basi expire ina siya action art. Dapat magpaisip sila bago. Aha. Kinahanglan bago gid, no? Mas mayo na ma-request na lang gid liwat sa gingkuan nila. Yes, mas manami action art. Kay ato sang nagligad ya, ang nabalaan ko ya within that duration ng aton nga mga ECQ. Pero kung ina dahil year, valido gina sa gyapon ang aton dira ginatan-aw permi action art validation. Petsa pon until sa time nga mangin valido ina siya nga mga IDs. Okay. Finally, sir, ano ang imo advisory to the public bangon sa sining pag-umpisa na boss? Action art, amo ni permi ginahambal namon sa ila nga nagasulod diriya sa siyudad ng Bacolod nga magbalon gid permi sa pagpasensya ilabi na gid dira sa outer border control kisa matimingan naton laba ang pilahay dira. Kag ang ginahambal naton always move 2 hours before. Maximize na maximum transaction art kung may mga importante nga mga transaction diriya sa Bacolod. Mas maaga, mas mayo at least hindi kita
check up dira ya sa aton mga traffic kay mangin stricto gid ang aton city director sa mga basic health protocols considering sa alarming rate of positive cases dira sa siyudad sa Bacolod. Kag sa mga wala obligasyon, wala ya mga obra, do your part, do your share. Ang pagtindar naton sa inyong mga panimalay atong kadako na niya sang mabulig kun kampanya sa COVID-19 ang paghahambala ng syudad. With this, mabuhay po ang syudad. God bless us. Salamat. Good morning. Aksyon Hotline. Dugangan talang nagkura kung may aragin man ka mo mga queries, kung gusto ka mo ipaklaro kay para mapamangkot naman sa kapulisan. Importante, valid idea, may dalag ka mo da. Hindi expire para hindi na ka mo mabudlayan sa mga check-up points the inner of Bacolod kag kapin pagidi sa mga border area. Aksyon Hotline. Ang guidelines sa kumpleto, kadtuin o bisitahe palihog ang kuan bala ang Aksyon Radio Facebook page kaya na post na ang kumpleto no nga mga guidelines para man sa inyo sining information. Aksyon Hotline. Aksyon like kami sa BPO may COE kami pero wala sang oras ginabutang tungod ka ilis-ilis kami schedule of duty. May arakis aga reklamo sa amon nga amon mga driver nga nakabutang na BPO kag may special authority to travel ginausisa. Depende guro na sa malabayan mo no nga mga check-up points. Aksyon Hotline. Dapat insindihan na ya. No kag kung nag-stricto man sila part ina sang ginahatag nga instruction, no? Ang importante courteous lang. Inabala kun pamangkuton kasang authorities. Tanan kita apektado ang comfort zone tamo. Ti medyo maayo lang ang pag-approach sa kapulisan. Aksyon Hotline. Mga otoridad tati mo man, no? Kapin pagid sa mga volunteers. Kisa mga volunteers sa mo paning mga sakit mababa magaboy mo, no? Nga sobra pa man bala sa pulis gidi akon hinali makahaboy sang tinaga ti hindi na makapamayo. Aksyon Hotline. Kung pwede pa lang ilang taon lang kag i-explikaran ma'am ti amo ning ginhatag instruction sa amon sir amo ning mga guidelines buti way ta mahimo. No, hindi kay kung kaysa may maghimo gani rason pamatian. No, kami aray iban niya nga do kasintimos hindi ka dapat ibutang da sa mga check-up points. Kung sintimos kay mo nga ga-explicar to hindi yung pagpamatian gin sister mo ti amon hindi ki pwede. Ti may ara gani nga ginahatagan consideration karon kung may importante gina siya karon kag valido man lang hindi mo mabibagtugutan kapin pa kon emergency. Aksyon Hotline. Okay? Kabay pa nga hindi na ni magdadamo mareklamo sa mga check-up points pag umpisa na sang implementation karon sa tuwang gabi ma-set up na sila bagod ti Setyembre 3 na Huwebes na karon sa kaagahon. Ang curfew ginpalawig hasta alas 10 puti sino pa bi magala kakadaw ni way ka naman sakyan iya tuto nilmar. Aksyon Hotline. Way ka naman iya do sa sakyan sinimo. Amo ni nga ang mga business isan alas 10 na ang curfew ting iba nagapanira temprano pa man gihapon kay way man sila ekspektaron nga mga customer. Aksyon Hotline. 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat.
Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing,
maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Philippine Standard Time, alas 9:21. This time check is brought to you by Hotline. Good morning lang kay Maninoy Ramon Monching Borromeo. Amo man dira kay Maninoy Vic o kumusta ka na? Salamat gina. May nagapamangkot sila nga ano ang kuan man COA Sherman Certificate of Employment. Amo tong ginapamangkot ya. Kun balati ina may lain kun silang schedule Hotline. Antes ko magtakop, pina-remind ko ginang aton magka-aksyon pa magkaroon tagin ang aton sining immune system, resistensya sa lawas para makabato kita sa anuman nga balatian. Ang importante nga ang ginagamit nga produkto, yun ang masiguro mo gid nga puro kag organic kag magluwas sina. Super variety nga santon ang ara sa mga Hotline. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. These portions. Manila Broadcasting Company. Sa balita.
komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!